Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay na sa tibay, may tagumpay. Mag Bear Brand araw-araw. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinaryo kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Dave Kuahaw, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maying gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa simisasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Nobyembre 29, tuig 2019, Bernes na adlaw. Sa gihapon Northeast Monsoon, padang nag-apekto sa Luzon. Samtang ang update regarding sa typhoon nga si Kamore. Si Kamore ginablubanta mga 1,455 kilometers east sa of southern Luzon. May coordinates nga 14.1 degrees north, 137.7 degrees east. Ang bagyong si Kamore may kabaskugod sang 140 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlo sang 170 km per ora. Ni siya magagiyo almost stationary. So ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag probinsya sang Aurora kag Quezon makaagom sa magalumo na kalangitan kag ginipukapdan sang laptang pagtupa sang ulan dala sang northeast monsoon. Ang Palawan, Visayas kag Mindanao makaagom naman sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala sang localized thunderstorm. So Metro Manila kay Banyo Bayan sang Luzon makaagom man sang kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala sang northeast monsoon. Negros Occidental gitna siyudad sang Bacolod makaagom man sang magulugal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may pagmadlos kang huyop sang hangin nagikan sa lamina na silangan tubtob namin na nakatundan naga-impluwensya sa kabusan sang probinsya. Karagatan sang probinsya mangin makasarangan tubtob mabulubalod. Sir Bry. Bindyo nagakusog-kusog sa gyapon, Sir Dave, no? Yes, Sir Bry. Kay tungod nag-weekend ang iya dalagan, almost stationary siya, nag-gain ng strength siya into super typhoon. So, itong ginalauman naton, daw mo gyapon to, sir, sa buong forecast naton, ang mga adlaw. Yes, sir. Sabado, sa gabi kag Domingo, sang aga abi. Ang atong ginalan to, Sir Bry, kung mag-ginahinay nga dalagan, basi buwas sa ugto, masulod sa aton nga par, and then mga December 4 or December 3, mag-landfall siya. Aha. Igo ang sa
area sang Visayas, no? Aha. Kag may mga possibilities nga basi madala kita diri. Pero dito gid sa Luzon ang sa sentro niya, no? Babaw ni siya eh. Dito pa dapit sa Clark, Pampanga. Gani. Dito pa ya sa SEA Games. Ano nga sitwasyon ini? Sir Dave, salamat. May gabi. Sige, Sir Brian, may gabi. Gani, sige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Halos way na nagauntat pa sang tuto karon ang aton sini mga pag-asa forecaster mga kaksyon. Pati ako nagasinala na. Sining pag-monitor sang bagyo nga si Kamuri, ini international name niya ini pero kon sumulod sa Pilipinas, Tisoy ang ngalan niya. Ang pinakasulo sentro niya dito sa northern part sang Luzon, nga dito man nga buwas nga adlaw, formal nga buksan ang ika-30 iya ng Southeast Asian Games. Ay ano nga sitwasyon ini? Ginulan panidaan sang pakamalaot ang akomodasyon sa negligad nga pag-abot diri sa ibang atleta pagkatapos daw bagyuhon pa ati kamuti gid guys ni. Subong may mara naman sang ginahimo nga tika nga ang komitiba sang Pisgok mga kaksyon kung anong dapat nga himuon sining mga hinampa nga mga outdoor abi kon mag-ulan na gid man kag magtulo-tupa ining si bagyong Kamuri o kon Tisoy sa palaabuton bunano nga sitwasyon ini daw gin tiyangaw gid. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:54 na subong adlaw Biyernes kita. Ari na kita sa Nobyembre 29 kag duwa na lang ka adlaw ho Disyembre na gid kita kun buwas isa na gid amang kadlaw. Dasig lang no kag ati amo na ni ang ginatawag naton nga mabulubugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin sa matag adlaw nga tanan. Kag matingala kamo la 5 pa lang medyo madulom na palibot basta mga Disyembre galiwat ang tunod sa adlaw. Ano pala mga anyways mag-aksyon naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share kag likes mga kaksyon. May raman kita sang YouTube. Pwede nyo lang type directionradiobacolod.com.ph sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong iyang gabi simple ba lang aton nga pamangkot, pabor kamo sining House Bill nga ginduso ni Senador Lito Lapid nga dapat ang anton sining mga senior citizens may ara-ara sang representante dira sa Barangay Council subong man sang guniyang panglungsod kag sa guniyang panlalawigan. Amo ning nga ginaduso ni Lito Lapid subong nga baya dapat may representante nga aton sining mga katigulangan magluwas sa sangguniang bayan member abi o kon sangguniang panglungsod member, sangguniang panlalawigan member, barangay council member, may ara pa gid sang representante nga aton sini nga senior. Ti pabor kamo sina kay kung kisa mga senior daw kakalimtan na lang. Ang inyo sini opinion i-type sa inyo sini mga cellphone kay padala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of danay kita tubtob las 9 ang takna siri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod sa mga gabi? Unahon ko ni karon dugadugay balita lokal isa iya ka bata iyaho dinalasa sang kanter makaksyon sa isa ka lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental sinigid lamang patay. Ay nako, porting pinatyanay sa Negros Occidental kag Bacolod suwong anong hitabo nga ini. Samtang kaina nagrinabuab man ang balita dira sa banwa sang Morsya matapos nga nagreklamo ining empleyado isa ka utility sang Morsya Municipality mag-aksyon nga babae. Ngeni siya ang nag-aligar ginkulata o kon ginkastigo sang anay kapitan sang Iglawan, barangay Iglawan kag karon
Barangay Kagawad na sang San Miguel, Banwa, sang Morsya, mga kaksyon. Pwerte yang ginhimo ni Barangay Kagawad sa kay Inday, tinapungol niyang mata, ang mata gapula nga daw, hindi nakakita, may isang tadlong karon ng babae. Pagkatapos, ginganoy niya pa, kay natapungulan ko din, natumba, ginaganuyo ni Kagawad. Si Kagawad, abi, medyo, medyo nakainom-inom, kaya dira sila nagtinabuay sa ilimnan, dira sila nagtinampaanay. Karon plastar ko sa inyo ha, kay kabalo ka, kay na-interview nato ng victim, na-interview taman dayon si Kagawad. Sa iban nga balita sa lokal mga kaksyon, nadakpan ang duha sa tatlo. Ining duha amo ang may kahilabtanan, no? Among may kahilabtanan sa nagluntad nga sunog sang Hava Hotel o Convention House sa nagligad nga Martes sang gabi. Ako madumduman nyo ining Hava Pension House, nagpatay ang sunog sang anom tanan ka mga inosente nga mga nagakatulog sa ibabaw. Bangod sang kahimuan sa mga tunto nga mga kawatan nga ini nga nagkaladakpan subong nga adlaw ang duha. Kagang isa ginapangita pa sang kapulisan. Pero tingila ginimo helmet malantaning kwaon nila to, pating motor ko na dalati dalon man eh. Galing kinabudlayan sila. Ang helmet biniligya nila action hands. Sabi nyo pila baligya nila 150. Oh, gintunga nila nga tatlong bili, tag 50-50 sila sa mga tunto nga may ini. Pero ang halit ginhimo nila, sinunog nila ang anom nga nagakatulog sa ibabaw sang building. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Mga wala sang husto nga huna-huna nga mga tao ini. Ambot kung nga nagkalabuhi pa ni sila sa kalibutan nga mo siring batasan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon mga kaksyon, isa-isahon na sa pagpalayag sa inyo. Kaya na-interview na tundring isa sa duha, kag aminado sila sang ila ginhimo. Makin mo lang yan, no? Ini sila nag-ako man, taga Libertad na, taga Burgos, sila kuno ni mga kawatan sa mga Bombay da. Inaano. Kung ano lang kuno malabyan nila ni Pujoto nila iya, meaning ang ila kabuhi diri sa kalibutan, mangawat na gid lang. Samtang sa Bacolod, DSSD natala na ang istoryahon ang Boreal Assistance para sa pamilya sang napatay nga 5 katuig sa sunog man dira sa Barangay 2 kahapon. Kag si Attorney John Sarelo ginhimutang na bilang acting election officer sang Comelec Bacolod epektibo Nobyembre 22. Kay si Attorney Mabel Maharukon na-promote na to sa iya sini pagkaabogada. Sige, ang iban karong nga balita, por tema ni nga balita da sa may himamaylan, pabasan tanay kay plastaron tani todo. Ang isa ka nagaedad pa lang action hands sang guro isa o kunduak bulan nga covered court sang Buena Vista Elementary School dira sa syudad sa himamaylan. Bago-bago pa na rusda kagabi. Sa pagkabago pagidya way pagidya tok-tok way tanan bago pinta asin bago patindog. Nalusod kagabi, may lang kagabi nalusod hindi adlaw. Kay kun adlaw ti may kabataan nga nagkalusod man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na ng resulta sang ginatawag naton tuman nga pagkini-kini sang kwarta nga ginabakal sa mga materials nga lunsay substandards ang ginapamakal. Kay way pagani matuigan nagkalarusnak na plus pa sang nagaobra nga daw way man pasapayan man lang. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Balikan ko na karon mga balita lokal. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Diri kita nay sa dalagko nga balita sa nasyonal magkaaksyon na hintok-hintukan tani mga balita sa nasyonal sa sining nga mga tiniyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Diri kita ho kay ang LTFRB may panawagan sa mga salakyan di pampasahero nga kung may magsakay sa inyo nga nagabitbit karne hindi pasakyon. Nano, kuan guro niya, transportation, inablang i-transport mong karne, halin diri pagatutos piyak nga ibaligya mo guro, pero kung nagbakal kaya halin sa merkado, nga kaunon mo ya kilo-kilo, pwede man lang guro. Ambal disang LTFRB ho, i-check tanibing kuan sini, ang guidelines gid sini, kaya ambal sa LTFRB, once ikarga ang mga karne sang baboy, manok, kag iban pa baka, karbaw, dapat lang tawon gisang driver kung ini may permit ini. Di mo nang ganing kutihon sa driver. Hindi man na pwede ikarga ang mga karne sa mga kasapatan gani kung dalon mo sa merkado.
dapat may close van na yung ginakargahan sina kay halin sa slaughterhouse dapat yan nakasarado na siya iya. Diri sa Bacolod may nakitaan tadi gani ginakarga iya sa top down. Sa tricycle nga top down, wala sang tabon, ginainitan lang ang karne, nagagaway-gaway pa mga tiilya sini sa duta, blang nga nagabiyaheng top down nga ini. Oh, pero di pang pasahero nga salakyan, ti sino man bing tagiya sang karne sang baboy nga ibaligya sa libertad nga karga mo sa di pasahero nga salakyan. Daway man gura. Pero ti mayo man ya, may pahimanglo, kumbaga may arasang pangabay ang LTFRB. Why na gid ibanda nga inog pabalita sa publiko. Ari pa gido, no? Diri kita kay si Senador Lito Lapid mga kaksyon, nagduso sang House Bill iya nga number 1169. Ini ginatawag iya nga hatagan sang tsansa nga dapat may representante ang mga senior citizen mga kaksyon sa barangay council, sa barangay o kon na sangguniang bayan member, sangguniang panglungsod, kag sangguniang panlalawigan. Para may part man kuno sa ginatawag nilang legislatura ang mga representante or mga senior citizen naton. Dito maayo man niya, ko ipabor ko dino para ma-update man sila bala. Kaya kung saliganta lang sila or saliganta lang ini sa konsihal nga nag-uyat sang committee para sa senior citizen, kung isa na pabuyan-buyanan man lang mo. Pero kung may ara gadya sang presidente sa isa ka barangay abi nga gusto magpungko kada sesyon sa barangay kag representante maka-raise man siya sa mga palamangkutanon dado ka maayo no. Kon sa Banwati bilog nga banwa mapa may presidente kamo dira sa syudad nga mangin representante iya sa konseho. Maayo niya. Na bisan ako pabor ko di. Kay subong daan ho kadamo sa nagawawaw nga mga senior citizen iyang ang ila ko nga pensyon kada bulan nga ahaw 500 duway pamahatag sang LGU. Nga ano katabo sini? Pero kung may representante na may ara sang baba ang senior citizen aton dira sa konseho, barangay o kon sa sangguniang panalawigan sa aton sini nga mga board members. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iban nga balita mag-aksyon sa national sa SEA Games kita, update kita gamay, kita buwas daan, mabukas na mo, no? Mabukas na gidya ang SEA Games buwas nga adlaw, hindi na gidya mapunggan dito sa Clark, Pampanga, kagiban pa nga mga venues makaksyon, sining nasambit iya nga buluhaton diri sa Pilipinas. Kung di nagkontrobersyal ini, ang SEA Games nga ini, bangod sang ginatawag iya nga kapalpakan. Damo sa mga kritisismo nga ti kuno, bangod sa korupsyon, yang buong kwarta wala namang gingastos ang maayo, basi nagdiretso sa bulsa sang kung sinong gauyat sini. Sunod dire kay Senador Lacson, siya wala ko may nakitaan nga may korupsyon sa SEA Games. Siya way ko may nakitaan siya o galing ang problema lang amoning kakulang lagid sang preparasyon nga ang resulta kritisismo sang publiko. May ara ganiya sang iban nga atleta yang imbes nga libre ang ila sining accommodation diri, nagkadto sa hotel kag didto nagtulog. Iway sila choice, hindi sila guro kasaho sang accommodation sa ila, nagkadto sa hotel kag didto natulog. Tiambal ni Lacson kon corruption ang paghahambalan so way ko may nakit-an diri. Tiway pa man ta kasugod imbestigar. Tapos mambal kita dayon conclusion nga wala sang corruption, hulaton ta investigation kay suno kay Presidente Rodrigo Duterte sa may imbestigaran tagid ni kag mga tubang sang pinalidad ang sinuman nga naghimo sa katuntuhan sining preparation sang SEA Games mga kaksyon. Kundi may plano to nga pila ka mga buluthuan dito sa area sang Luzon nga affected abi sining SEA Games way klase umpisa buwas tubtob sa 11 nga adlaw o konda sa Lunes abi. Si Duterte di magpasugot hindi mga klase lang ni Slaya. Kalawig na kayo yung away tayo klase halin sa Lunes pakadto sa 11 ya. Siya way lang taguro klase, guro sa closing ceremony lang. Pero kung ubuson tagining pila ka adlaw ni nga SEA Games ni lawig na nakaroon ng matunaan sa kabataan tada. Ti lang tawon tanay kung pasugtan inisang fisgok kasi sila maningga kuanda kag mayara naman sang bas-bas inisang Department of Education. Kung anong sitwasyon sini kay si Duterte di magsugot iya nga wala klaseng iban nga bulutuan to. Dapat ma-klase lang gihapon. Ano ganiyang kuanhaw kay di gibang grupiktado. Samtang ari iya
si Cayetano kay na si House Speaker Alan Peter Cayetano kag siya ning chairman sang FISGOC sining committee ya sang SEA Games ginabswelto niya diri kag ginbuligan niya nga patambukon ang tagipusoon kag dughan sang mga lehitimo nga mga media outlet mga kaksyon. Kay una to nga report ginapasibangdan ang mga media like mga GMA, ABS-CBN, mga newspaper, mga Inquinet, kung ano pa dira, mga Rappler ato, mga online news, mga kaksyon, nga kuno amo ang nagabalita sang pike nga balita. Mga TV5, kung ano do ay madalang TV5, no? Ining isa nga ini. Basta ini mga dagko networks sang television. So, amo ning ginapagwa nga report nga nagapangita sang gusot, nagapangita sa mga gisi ang ini nga mga network nga ini mga media nga ini agod sa butahion gid lang ang SEA Games nga pag-host ng Pilipinas. Pero suno kay Cayetano Shendia, why niya labot ang media nga mga lehitimo sa sining ginaligar pangsabotahe, no? Pangsabotahe sang SEA Games mga kaksyon. Siya may 4 top 5 ka website nga mo niyang sagi kapalapta sa mga sala nga impormasyon da, no? Labi na gid sa pagpakaon tungod sa baboy sa Muslim, ang sala nga accommodation, kung ano na lang, siya ginaimbestigahan ini. Timayo man ginabswelto ni Cayetano kay iniblang mga media, kung kay isa, once ganun makita na sila yung balita, hindi man na basta-basta nga magbalita, pariyo sa amon, di nga wala kami sang source. Hindi man ta pwede ka pinagusto da, kaya hindi man ta pwede balikan pila kadlaw. Hindi na ito pagpasibangdan ang media. Kaya once magbalita ang media like Action Radio, sigurado nga may source ina kag lehitimo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari sa katapusan nga balita nasyonal, kay na ang University of the Philippines so nagdalagan sila action hands, pero ang dalagan nila why briefs dalom. Ginatawagin nga oblation run, no? Ang mga miyembro sang Alpha Phi Omega o ginatawag nga fraternity sang UP mga kaksyon. Ang tema sang iladalagan kay na fight sang ginabalatian nga AIDS mga kaksyon. Kag kadungan man sa World AIDS Day, so ini sila tanan nagdalagan nga wala sang panapton bugos nga lawas, kitaon ang bilog nga kalibutan sang lawas nila. Ga-enjoy ginang mga utod ta nga mga LGBT dito sa ilang lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. O galing kay hindi man to kitaon nawong nila kay nakamaskaraman sila. Kag way labot nga nagdalagan nga nagaululuba ini sila, nagpanghatag pa sang bulak action hands. O galing ang bulak may upod nga kondom. Action! Action! Radio! Puro nga abilidad nila, no? Bisan ako padlaganon ko nga wala ko bayo, basta may tabon ng itsura ko. Basta dito lang sa mga lugar hindi lang ginakilala kay basi pasitian ko na makilalaan bla. Sugot ko ya. Oh. Tapos picturean mo gid ko galingon mo kay para pagtigulang mo ilan to lang tawon ka bla memory mo bla sang bataon kagadlagan ka way kaya brief law. Action! Action! Radio! Pero kapila ko naman ang hands ginhimo nga nagalakat ko yang way ko ga brief action hands. Totoo nga istorya. Kapila ko na nahimuon sa damo panatawo o galing kiti bisan way kuya brief pero may shorts naman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Ang imagination sa iba ka tuntot bata niya. May shorts naman. Sino man tunto mag-uba de mo briefs na mo tao man. Sige, bolyada kita diri sa lokal makaksyon unahon ko na lang ning breaking news with Action Roger Gute makaksyon si Rimatinion. Bangod, sining isa ka aksidente naman no. Didto iya sa syudad sang Cadiz sining nga hapon gid lamang sining isa ka kanter iyaho dinalasa ang isa ka bata way pa kita ideya kon pilang edad gid sini mga kaksyon ano man nga sitwasyon man. Action! Breaking news! We have Action Roger Gote. Action Roger, good evening. Yes, Action Rai sa aton sila mga taga-action. Good evening. Sa aton nga balita, Action Rai, mga alas 4:45 sa hangtak na sila gila mga hapon at tabo ang among insidente. Sa rin na halos wasak gina lawas ang bata. Tapos nga mabungguan ka gilapak pa sa isa ka Mitsubishi Canter nga puno ini sa abuno. Kagsubong nga rin naman diri sa bayan sa Cadiz City PNP na kaplastar ang among Mitsubishi Canter. Saya ang Canter nga galing sa siyudad sa Bacolod kag magapadunong ko tali siyudad sa Sagay. Kag ginamaniho ini ni Alan Burgas Poras 36 anyos si gidada. Residente ini sang Purok Mati Huron sa Barangay Tabao
sa siyudad sang Sagay, kag ang counter truck naman nga may plate number Charlie Oscar 5110. Gina panagyan ni Mr. Donato Abico sa siyudad man sang Sagay. Tao ang biktima 11 anyos nga bata nag-eskwela grade 4, pupil sang Kakabulutuan diri sa may Barangay Kabahog. Kilala kay Eugene Amante Ibintang. Bata ini siya ni Emmanuel Amante Jr. kag ni Lisel Amante 36 kag 34 anyos sa edad. Residente sa Stop Ariglia, Barangay Tinampaan. Ang natabuan sa insidente tubang ini sa isa ka transloading nga boundary sa Barangay Kabahog kag Barangay Tinampaan sa siyudad sang Cadiz. So, ang report kay nakatid driver ari na magidiri pero sa iya sini nga porsyon sa pagpayag action bray. Pag dagan ko sa daga bandi akong taxer, pagaban gadagan mo gulpi sa tabok. Sa pagtabok niya ang lantaw niya sa dalan, hindi dire sa tabok niya tungaya iya dagan dire sa lantaw way sabi naglantaw sa tiyak. Uy mo giso makita ka nakita ko sa pagpreno ko. Alang na pagpreno ko sa pagtawag sa preno ko, nabunggo na sa tunga ay dasi dagan tabok mo. Ako makadala kasi kurinta lang ina sir. So sunod sa driver nga idala niya siniya pagpadalagan ang Iloy kaina nga tinagabot dito kay tapos sa sweldo mamlan sila amo. Dito magkot na natin ko bala ma-file sila sa kaso pero gin pamangkot man ko kung nanugin ang maayo nga mo riporti sa pulis na lang. Kaya ang pulis siya mapabor gina sa inyo kasi namatyan nga daan kamo. Ari naman action Brian ang driver karon nga si Alan Borgas nga dito nato sa bayan sa Cadiz City 20 kay founded man in tracking pero wala pa man sa tagiya diri kag wala pababalaan kun wala ano ang ila sini nga pag-ariglohan ay samtang abag kay sa mata era naman si isa Captain Parlor diri sa may siyudad sang Cadiz. Action Brian. Action Roger. Yes, Pila ganito katulinadang karga yung abuno? Actually, wait ko ka pa bangkod, puno-puno. Puno-puno, gid, oo. Oo, puno-puno, gid katama. Amo na nga, alam sa grupok ang lawas sa bata to pagkalapak ng gumaya. So meaning, paglapak sang ulo nga guma ni dumasok kinis dalom galito? Way kay dog? Yes. Nagdasok di dalom kay suno pagalit sila kasaksi to kay na kay aragid siya sa may kadalan. Luwasak ang ulo sa slawas. Mo, di mo na nga nagtalabok ang mga vital organ sa bata bla. Lalaki ni no? Lalaki ini si Eugene Amante. Ang bata action. Yaran na sa paginakop karon sa traffic investigation section pinagiman sa kay Police Senior Master Sergeant Tobito Macay Jr. ang traffic investigator ng Cadiz City PNP. Sige, salamat. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa action ini sa action Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Action! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi man ta kontane kita ni maging pukada sa mga balita nga makahaladlok ka mga balita, no? Kalingway ta mahimo balita ini. So grabe yo nagkalapigsat. Ay sus ko pasensya sa nagapanihapon ang lawas ining bata nga ini matapos nga lasakon iya sang kanter nga nagakargaman sang tuman kapuno sang abuno gikan diri sa syudad sang Bacolod. Hindi hamak nga mga trahedya nga nagluntad diri sa Negros Occidental. So pagtabok sang bata daw lain ang nabalikdan niya nga way, no? That's why kung magtabok kani kang first way nga imo sinilang tawon, ang dira gidapit sa imo nga una mo laktan. Di ka ta maglantaw spiak to nga manog tabok ka pa lang to. Ay nako, last year 16 sa aton sa nga pagpangalagad. Ang mga balita ni Action Roger Guti Action dulong sa aton sang May TC. Ini ang makabulig sa pagdula sang ubo, sipon, hilana, trangkaso, kagiban pa pananakit sang kalawasan. Ang May Plus Herbal tunaw sa nagabukol-bukol nga mga tunaw nga nagatubo-tubo nga bukol-bukol sa imo sining lawas ang Zanton Plus. Udto ka sa gabi, dunganon mo ning May Action. Action Radio. Ma-commercial ko pagkadali kung dali gid lang action pagbalik na kon standby lang kamo da kay unahon ta presentar sa inyo ining pagkadakop sang duha ka lalaki nga sila ini ang gintunaan kun nga nasunog ang Haba Pension House kag nagpatay sang 6 ka mga persona pagkatapos gid lamang sini. Objective.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpala.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:30 na. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, gina-endorso tagid sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 Mac-Action. Ini pampabakod sa immune system sa isa ka tawo, kag inimporte dalin sa iban nga pungsod. May araman sila sang Life Ab kag makapabusog sa aton lawas, kag may benepisyo ka makuha paayo gyapon sa aton kaugalingon. Ang Life halong sa mga piki dira nga mga life extension, mas maayo pagin magpadulong sa ila sini nga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, lapit gilabang sa Burgos, Lacson. Tupad sa DHL kay libreng consultation sa mga medical doctors. Breaking news. Kaligid lang, breaking news na naman, bag-o lang ta nag-report sang bata nga dinalasa sang kanter patay. Sa Cinema Tinion, we have on the line si Police Major Rolly Pondevilla sang Silay City PNP. Sir, mayong gabi sa imo. Yes, mayong gabi kag mayong gabi man sa maukod yung tagpalamati sa inyong programa. Aha, bago lang kami sir nag-report sa isa ka bata nga dinalasa sa Cadiz patay. I understand dira sa Silay sir may ara man sa aksidente sir nga bata man dinalasa sir sa Cinema Tinion. Yes, Action Brian, pero hindi bata Action Brian ang okay. Bungguan. Dako na gidi. Legal age na, legal age. Aha. So kumusta sir ato pa sa area sa buong imo sining investigator? Yes, Action Brian, totoo ang ako na traffic investigator sa area sa may barangay Ginhalaran National Highway. Mhm. Kag ang latest info nga ang atong nabungguan ato subong gindala gilayon sa ospital para for medical treatment. Action Brian. Pero kumusta ini siya sir ang inisya lang? Well, pag kuha gaina sa rescue ta, buhi man ang tao tong nabungguan na Action Brian. Maayo ano. Pero involved sir nga sa lakyan sir? Actually ang involved nga sa lakyan, nakita sang mga bystander diri sa Barangay Ginhalaran, pick up. So pero
as of now ay pamansang nag-surrender dito sa aton sa police station. Hit and run. But hopefully basi mag-surrender man to dito sa ibang station. Okay, sige. Makuha lang kami dugang karon sining information pagid sira kung anong kung kumusta ang sitwasyon sining victim kag kung maga-surrender ining suspect o kung driver, sir. Salamat, sir. Mayong gabi. Yes, Action Brian, mayong gabi. Yes, sir. Salamat, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi pa kulo kompleto mag-aksyon si Sir Pondevilla, ang hepe sang sila'y PNP. Ay, grabe, no? Puro aksidente, bonggo, diri bonggo dito. May ara sa kawayan gani action hands nga motorsiklo lang, ginluthang patay. Ay, naano nga sitwasyon. La 7:33, dire kita mag-aksyon sa ginpadulungan takay na sa banwa sang Morsya, no? Ining duha nga nagkaladakpan, ang ining duha nga nagkaladakpan, amo ini sila ang duha sa tatlo nga ginatudlo. Amo kontane ang may tuyo nga magkawat mga kaksyon sang motorsiklo nga nabutang sa idalom sang Hava Pension House dira sa Maydalan, Gonzaga sadtong Martes sang gabi o kon sang kaagahon mga kaksyon. Now, sang mga alas 4, ining tatlo suno sa witness mga kaksyon nakalabay sa area kay obra nila nga tatlo gali nilagaw, libot kag kondento may ara sang mataymingan nga pudyoton. Tibaby siguro nalabyan nilang ining labi sang Hava Pension House. Nakita nila nga naka-park ang motorsiklo sang romboy, no? Romboy tagya sang motorsiklo nga to. So sinulod nila, actually, ang interview ta kay na sining isa, hindi siya mag-ako nga tatlo sila nagsulod kundi ang isa lang to nga wala pamadakpan. Ginsulod, gintry nga pandaron posibleng motorsiklo kay do di ginman konkretong pang palayag nila do gabinutig maginman. Pero way natigayon ang helmet among kinuha nila o galing kundi ang helmet nga ina may ara sang lock nga plastic. Ginkakas nilang lock sang plastic nga ini o kon plastic nga ini kag ginsindutan sang dala nila nga lighter. Kay posible hindi nila makuha ang motorsiklo, ang ginhimo nila, atong lock nga ginsindutan nila, binili nila ato, ginbutang nila sa idalom sa guma sang motorsiklo. So tikay kalayo ato, dugay-dugay, mga pulo ka minutos ang nakaligan nga lumayas naman sila gani, nagpakadto sila kunos Burgos, kilapit mo lang Burgos na mo sa punta diyo. Sumigabong. Amo to nga may nakabati nga nagsigabong, amo na tong guma sa motorsiklo. Pag sigabong sa guma sa motorsiklo, sigurado gid nga sumilaob ang kalayo. Plus mga kaksyon, nga ting katupad sining nasambit iya nga mga motorsiklo da may kalaans dalom da may mga tela da iya. So sa pag ibwal sang kalayo, sumaka sa mga kunanong dakpo nyo da nga masunog niya, kagti kubo nga alas 4:30 sang kagahon, katulog pa yung mga guest dira kagang ila sining cashier, of course katulog naman na sa muna nga oras kapoy na hamuok ang katulogon sa mga tawo da. Why gid matalupangdan nga amo na nigli ka grabe ang ibwal sang kalayo mga kaksyon. Suno pa dire sa aton sining interview sa kay Rodolfo Hinson. Si Rodolfo Hinson, taga diri ni siya sa Bacolod. In fact, taga Libertad Market ini siya dira sa stay ko no. Kuana in PA. No permanent address bla in PA. Bisan diin lang, no? Nga pagsunog, ara malang kunos Las Burgos, daw gusto nila balikon tani, pero why na sila nagbalik pa? Pagkatapos, di saway lang, sang may natabo o galing, di may witness abi, nga nakakita, so, amo ni nga una ni siya nga nadakpan, mga kaksyon. Pagkatapos, ining si Hinson, nagpanugid, nga ang isaya kaupod, ginhingadlan sa pangalan nga Venancio
Valeriano, taga Barangay Amayco, Banwasang Murcia. So gin-operate gilayon sang police station number 1 kaina kag nadakpan ining isa duha na sila. May isa pagid sila nga ginatumod nga taga diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Nga kon pambalon mo ning si Kwan, si Rodolfo Hinson. Amo gito ko nung mandatos kay sinindihan niyang lock sang helmet kag binilin to si dalom sang guma. Iya na ni aligasyon iya, no? Matyagan ko gani kung madakpan pa ganing isa nga sagiya kano kang magkilit anay ni sa prisuhan, kastiguhon ni sa sang isa ni. Kaya mo ning ginapasibangdan niya gid subo nga siya gidto nagsindot sir. Why na kami kara lang nga misgwa siya gidtong may dahilan to. Akig kami siya man gani kay nga ginhimo ya gidto. So nagkaladakpan ini sila kung madumduman nyo ang mga nagkalamatay diri tag-iya nga si Christopher Haba, ang iya anak nga si Miguel nga nagaedad sang daw na 10 katuig. Ang iloy ni Christopher Haba nga lola sang iya anak nga si Madam Magdalene Macaction Haba, nagaedad sa mga sobra 70. May ang yaya pagid, no? Kag ang si Arnold Filomeno ang cashier, kag ang isa ka guest nga si Arniel Bahinting taga didto iya sa probinsya sang Cebu. Ipabati ko sa inyo ang interview naton kaina sa kay Rodolfo Hinson, no? Ay depende ni karon kon maintindihan taning ginawa kay ni kay ginasang naga-interview ako sa iya, ginhaway na nga tago sang iya sining nga nawong sa aton sining nga video kay na mga kaksyon. Tinahuya man siya guro. In fact, ang isa ga palagyo gito siya kay na. Kung may ara sa naga-monitor da subong, kung may ara kamo sang Facebook o kung may cellphone kamo dira, ibuksan yung page Action Radio kay makita nyo na yung mga nawong nila, sining mga suspitsado kay na nga ginpresentar dira sa Banwasang Murcia o kon Murcia PNP. Try ko pabati sa inyong tingog abi ni Hinson, Rodolfo Hinson. Ano pangalan mo? Sir, ano pangalan mo ganyan? Rodolfo Hinson. Ha? Rodolfo Hinson. Rodolfo Hinson. Taga diin ka? Taga Libertad. Libertad Extension? Hindi market. Central, sa Libertad Market. May asawa ka? May aray. Pilablog bata? Buhay pa. Sir, anong participation nyo sa itong motor allegedly? May ito o di nga do kawanto nyo giman to? Ang helmet mo lang tanay, wow na mo, di mo itong toyo na mo sunugo niya. Ang helmet lang gid. So nakuha nyo yung helmet? Oo. So paano nga nagkalayo itong motor? Ngayon sindihan ka po yung lakang helmet mo, sindihan niya. Insindihan yung helmet? Tapos? Nakakuha niya na. Pagkakuha niya? Huwag siya kabalo, gabaga, gakalayo, gali. Meaning tatlo ka mo? Tatlo, ang siya man na ito, isa nagtira. Sino ngalan niya sa tuya? Crisan. Ha? Si Crisan. Crisan? Crisan lang ang pangalan niya, taga Camirole na siya. Camirole? Ano gani? Barangay 35? Oo. So pag sindot sang ginsindihan yung helmet, anong ginimo na yun? Naglakat siya may. Naglakat man ako na yun? Ang helmet kinbilin nyo to? Gindala na mo, gindala ya. So anong nagsiga to ya ang motorsiklo? Gali ano siya siga to? 15 minutos pa. 15 minutos pa, impis nga nagsiga ang motor. Nga may gintandong ka mo to sa motor? Wayang yaguma lang. Ginsindutan niyang guma? Anong ibutang ito? Hindi matungod to. Anong ibutang niya? Kinaiiyak lighter, daging sindihan niya. Lighter niya? Ang laklab ka helmet da. Ang lock sang helmet, ginsindihan sang lighter. Oo. Kag ibutang to sa may guma. Huwag siya kamalay nga, ano gali, kalayong. Okay, pagkatapos ang 15 minutes ato nag-ibual ng kalayo. Oo, naglupok. Pila ka bilog motor atos dalong tuwa? Isa lang to na mo. Open ining lobby sang Haba Hotel. Oo, abre. Abre, nagsulod ka mo na lobby. Nagsulod siya. Nagsulod siya. Araw lang yung sagwa ya. Sang upod mo niho? Ako yara sa upod yung midwa, arami sagwa siya, sulod yung bata to. So sang nagasunog na to, di na kamuya? Burgos kami, balik ko na inamon yung ara ng mga pulis, ara ng mga bombero. So sa din ka mo nalagyo na yun? Huwag na namin Japon niya. Ara lang sa Libertad ng Japon? Ara na yung Japon eh. Huwag mo na sila yung ano yan. Ining upod mo ya, paano mo na sila nakilala? Ining upod mong isa, sino nga? Niguay namin na daan niya.
Biguay lang ka mo. Anong trabaho nyo, ha? Bombay lang ibang bulig-bulig yung Bombay. Ligya Bombay. Montado, mga reject na. Ang mga reject na, pinapanipon nyo. Okay, so tiga dapat tong kalayo, may nagkalabatay, ano na ka mo, wala ka daw sa Na batsyag mo yung sinsya, mamising mo na mo. Hindi matungod mo. So ano, ikaw nag-surrender o kung nadakpan ka gidya? Nakakita lang ko nila yan. Nakita ka lang nila. Tapos Wala mo kayo nag-imo, pwede mo tanamo niya. ang helmet din ito subong. Baligya siya, pwede mo sa Burgos. Pila baligya to? 150 yung bigay ito. 150. Tika tilaw man ka mo to? No. Tagpila-pila ka mo? Sige, 50 mo namin ito. Tagsulo 50 ka mga tatlo. I see. Pero may gapangawat ka gid man upod siya? Isam lang yan ko yan. Anong ginatira nyo kung isa daw? Mga Bombay lang naman yan. Nagpangawat yung Bombay sa mga Amerikano? Oo. Hindi, nang Bombay nga baligya Action Rex? Oo, abo na ginatira nila, ginakawat nila. Oo, itong baligya, ano? So, taga diyan gid ang origin mga lugar man? Libertad yan ang libertad yung nagdako yan. Libertad ka gid yan. Sige dali. Dahil isang testing na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na makaksyon, ano, ang interview naton kaina sa kay Rodolfo Hinson, no? 10 to 15 minutes kuro mo, no? Sang sumigabong, no? Kay lumakat sila dayon mo, no? Pagkatapos lumakat ini sila, sumigabong, amo na to ang paglupok mga kaksyon sang guma sa motorsiklo nga sumiklab gilayon ang kalayo sa nasambit iya nga lugar. Do ako ganing nga pamangkot gid no nahadlok ko siya kido ka isog ganito da klase mga kabataan magsabat-sabat bla no sa kaina dito sa Banwa sang Morsya. So kay naging dakop ini sila ini siya tuwag naton bla may mga case ining si Kwan, ining si Vinancio, may case ining pagpangawat ginman sa Banwa sang Morsya, may mga record ini sila. And si Kwan naman iya may case man ining si Hinson, no? Diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya Police Major Jobel Sidel. Sir, good evening. Sir, good evening, sir. Good evening, Mr. Mota. Palamate. Pasensya sa disturbo, gamay gid lang, sir. Sir, una, sir, din to subong ang duha, sir, na custody, sir, sa tong nadakpan sa Morsya. So, ang duha to nga suspect, no, sa, is presently detained sa aton nga police station 1. Ara sa police station number 1, no? Kuha lang kami, sir, paano, sir, na dakpan una atong si Rodolfo Hinson? May CCTV kita ka na-check or witness, sir? Nang ang si based sa CCTV dula ta ka way ta ka kuha sa CCTV because nga ang area to is nasunog. Tapos ang sa iban din nga mga part nga din napyan nila daw medyo nakapangalihid sila. Pero through investigation naton nakakuha sa nga witnesses taga nakapamangkot, no, kung sinobla ang posible kung sino nakakita dito sa itabo. So mo to naka-come up kita no nagid niya si Certain Lumot ang intention nila. Kay si Certain Onyok niya no si Inson ang area yan ni sa Season 6. Ito na dito man sa Season 6 ako na namo na sa nakatakpan mga previous case man sa to na to nga test. Si Lumot, amo niya ang may record pa sa aton station. Sumuto review nato ng files nato taga mga rogues gallery, mga pictures sumuto na identify nato nga mutuguli ang iyasang lugar dito sa Barangay Amayco, Morsya, Negros Occidental. Si Onyok naman ang mga asset naton daw ng mga nigo naton dira sa muto nga gabi daw hindi sa ma-identify kay do bagulang pa sa Panawan lakay ti amo naglist sa Season 6 sa area. Pero naka-mention ng isa to nga na suryaman naton nga daw si basta do pangalan niya na do si Unyot ang bana na sa ni Murat. Tumuto nag-search pa kami sa files sa manamon nga kung sinuning certain nga Onyok ni. Pag dito nakita namon yung previous mo siya nga state test. Pagulihi ng pag-operation namon
amo to nakita sa nato no nakatimtim man nato mga asset diri sa Bacolod nga kilala siya nga sa nakaalat sa Barangay 27 so moto gina na tigayon nato siya kag dako. So una nga nadakpan gali diri sa Bacolod Barangay 27 kag ginkadto nyo na lang gilayon didto sa Morsya sa Amayko ining isa naman sir damo na ginhimo nyo. Yes sir. Kay si Lumot no ang todra yang iya sa Morsyang iya sa ngayo ni si Binoy. Ang ano ni sa naton pagka-identify naton nga siya ang sa primary nga suspect man no ginaway pa ni kagwa na yung pangalan niya ni Unyok kadto na naton sa Morsya pagkadto naton sa Morsya na coordinate to sa police station sa Morsya kag na nang dito mismo may mga previous case man sa galing nga matter. So dito ginpa-monitor naton siya dito sa area kag sang tagapunta ni sa 5 malakas na kami pag dito. Kay nang medyo dulom na gid. So muto pagka-gabi kag pagka-aga muto na tigayon sa tako. Okay, so sir duha gid lang ini sila or may isa pa gid although nga di nato ma-mention ang ngalan sini may isa pa gid sir nga upod ni sila nga mo tong ginatumod gid yan ni Juan ni Rodolfo nga mo nagsindi to kuno sang lock sang helmet. Yes, so may pagita sang nang tatlo sila pero subong di pa nato malibilang ba pero posible nga basta madakop na naton. Okay. So sir, ang pagdakop sa ila kaina gingamit nyo ang mga warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat or include yapon ini sa hot pursuit operation since the day nga nagluntad itong sunog sir? Ano nga sitwasyon? So sa pag-continue nato ni nga nga operation recorded man ni tanan nga sa operation nga lakat nga para masulod sa pursuit operation. I see. So sir, ano gid ang pangatong atubangon nila nga kaso sining duha subong sir kiti sila pagin man ara sa custody ninyo or kung madakpan pagid ang isa abi kabay pa anong mga kaso nga tubangon gid nila sini sir? So, ang kaso is gina naggamay ta nga case conference sa Fire Marshal sa Bacolod nga si Fire Chief Inspector Penya kang duha ka investigator. Gina-prepare naman nila ang subong ang mga mga papilis para nga i-file ang kaso nga arson with multiple homicide and multiple physical injury. So sa part naman sa PNP kami ang maserbi arresting officer sa pagdakop sila. Ay, okay. Amo lang participation nyo, dakop lang gid sir, no? Amo nang inyong participation sa ila. Yes, sir. Kay mga suspect ini sila. Amo sila. Pero sir, ining palayag ni Rodolfo, anyways, bisan anhon mo, sila gid man gyapon tong mga tao nga tuto sa area, bisan magtinudluanay pa sila, tatlo mas lagyapon sir ang suspect gid diri sir, ano? Amo na sir, no? Yes, so tatlo sila Japon kay may sila mo may tawag sini ang kulaytan sa isa sa pagobra sa krimen. I see. One sir, inang pangawat lang gining kaso nila sir no way na sang iban basta iban di may nakapatay ano nga sitwasyon so far? Pardon sir. Pangawat lang gining mga kaso nila nga previous sir no way na gid man iban pa nga mga cases abi. I see. Ano pagkabigtan ni sila sir? Mga notorious ni sila sir nga kawatan? Ang duwa sini nang may mga previous sila sa sa balik sa Pisuan. No? Tapos ang isa pag hindi nga isa man lang kaupo dahil since mga sang minor ni ang wala pa natin takpan sa minor kawatan naman gid. Sa subong sa subong tinihon. Pero ini sir ingang kwan ining isa sir nga at large ano minor ni sir kon legal age naman. Pag wala ni sa ka legal age kay subong na kay. Sige. With that, Sir Sedel, madamo gid nga salamat sa imong time ngayong gabi kag mabuhay ka sir. Thank you gid sir. Congratulations. Okay. Sir, thank you sir. Yes sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mga grabing mga record di giman gali no? Pangpangawat ining mga grupo nga ini. So, kung wala to nila ginsindutan, tumot kiti, posible sabog no? Nga muna, kung normal lang ang utok, ginabi sa isa ka tao, sa gikimoy pangawat man, galing we don't know, basta nagpinasikat man ang isa kag isa sa ila, na init man gurong, way nila madalang motorsiklo,
Kamoto sinundutan sang Isaya ang kwan. Ang ginatawag naton lock sang helmet kag didto binutang niya sa guma ati sumilaob gid. So isa na lang ang kulang nga ginapangita karon sang kapulisan kag kabay pa nga karon sa gabi madakpan man ni siya para mahatagan ta sang 100% nga justice makaksyon ang mga nagkalamatay nga mga inosente nga to. Mahatagan ta sang 100% iya nga hustisya ang kamatayon sang wala kamaang-maang nga mga kabuhi nga yara nagakatulog sa sulod sang Haba Pension House nga gintinuntuhan sini mga animal nga mga suspitsado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. La 7:53 sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang DTX 500 mga kaksyon, no? Ini makabulig gid sa pagpanubo sang level sa inyo sini nga sugar kausa sang diabetes pila kadlaw kag ining DTX 5 management sang liver detox pagpanglimpyo sang dugo kag iban pa dira sa aton sini nga internal organs. Pagbalik naton karon dugay-dugay, iplastar ko man sa inyo ining babaye nga trabahante sang Murcia Municipality nga tinapungol sang anay kapitan sang Iglawan kag subong kagawad sang barangay San Miguel Murcia ho. Pag-igo sa mata no ano malang imo yang naghabok nga tinampuyong. Porte ya mo. Ginanoy pa. Ti kagamay sang bayi balaya. Ano giblang sala sang bayi? Kung may sala ginman nga atapungulon mo gid abi. Pwede, ang babae gina-action hands, bisan boyayawon mo lang ni mahibi na lang ni gani mo, di ba? Ti patupan mo pagid. Karon kay standby ka mo na, pakita ko sa inyong litrato niya sa mga nagalantaw sa Facebook Live nato all over the Philippines and around the world. Pakita ko sa inyo karon litrato sang bayi nga tinampa sang barangay Kagawad kag napasabat naman gilayon si barangay Kagawad. Pagbalik naton karon, dugay-dugay. Objective, balance. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line.
Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo,
man sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na. Kamo bala nagapaligo sa matag adlaw nga tanan? Of course. Kita nga Pinoy don di kita ka kontento nga maglakat sa aton sini nga trabaho kag hindi kita kontento nga malipasan kita sa isa ka adlaw nga hindi kita kapaligo. Action El Rey di bla ha, sir? Ligo gid kita. So kung maligo kita, dapat makabulig sa aton, hindi lang kay maghamot kita, kundi makakinis sa aton sini nga panit, makakakasang katol-katol,
Kag padula baho gid pati kaspanya palayason mo. Bisan di ka na gani mag-shampoo pa, no? Dira ka na yan sa Santon Plaza. Deal? Okay, sayosa. Last 8 na sa aton nga pagpangalaga dante sa aton siniduga nga balitaan sa mga gabi. May gabi lang kay Toto J. Montano, Edwin Pineda nag-monitor na, John Arquilas, Terry Simproniong, we have Dennis Marie, Ana Brenda Alcantara Reliquias, Villamor Percival, o si Action Percival, Philip Alonsagay, Inting Biboso, salamat. Lost Fight, sir, good evening. Iparating ko lang po na si Hazel. Okay. Doon di ko gid pwede basa ni, no? Basi iblan di matuod. Din, I'm sorry gid, ha? Sige. Usan na so sinar, yung hapon Action Bray, watching from Doha, Qatar, Action Bray, patamyaw ko dira pamilya ko sa Himamaylan City, Barangay San Juan, Antonio, Monte Castro family, Marfil family. Good morning, ano pangalan mo gani? Nabong family, especially sa bana ko dira sa Banga 36 ko, no? Barangay 4 na si Jomar Arsaga Narciso. Salamat gid Action Bray. Ba ato sa Doha, Qatar, halong din day, ha. Si John Jacob Torbela Alunan, Action Bray, tamyaw man kami dia. Si Aaron kag John Ray, gapamati gid kami subong sa Barangay 2. Si Mary Loca Tinoy, good evening man. Nonoy Tahunes, Via Valencia Kenneth, naga-monitor. Mike Seva, si Jack Balaan, Birador, naga-monitor na replicate na ginangalan sang Jack Balaan, tanga kwano nga drama, no? Brillantes family, sa kay Madam Leni Agustin, Lola Consing Doria, Sampurok Mandalagan, o Conmarang, Barangay Mandalagan. Jose Mongcal Torilla, Jonalyn Buenafe Advincula. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, last 8 Jess. Sa piyak nga sideman kita, no? Halin sa kay 3898 Action Bray, may gabi, great ko lang ang love ko. Love ko gid kaayo nga ba nga Srik Hentiloso. Always gid gapamati sa program mo from your wife, si Shane Kuno. Baw kanami, no? Sige. Halin sa kay 8053, good evening Action Brian, paborgig ko para may tingog man ang mga lulo kag lulata naming ideya ni Senador Lito Lapid, si Tintin niya. At least nakascore iya si Lito Lapid, ano? Halin naman sa kay 8870, pabor ko yang may representante ang senior citizen. Kaya hasta subong wala pa di abot Isabela ang pensyon sang senior citizen, sobra na duha ka tuig. Egle, ano manaban? Kantuan nyo si Mayor kag istorya habe. Oo, mayo ina nga mga plano halin ni sa Kabankalan na 1043 mga senior citizen. Na damo gid nga paboro. Halin sa kay 2688 Action Bray idol kagid kuno ni nanay. Bauti salamat gid I love you nay. Halin naman niya sa kay 8560. Good evening padayog ng Tamyaw Prospero family Agustin. Halin kay Madam Leni inilag-asang lag-asan. Action Bray, ask lang kung ang SSS nga 1,000 additional san otoy panghatag man. Thanks, Gid. Check na nabi, kay do 2,000 ina, dibla? Doon nalimtan ta na now. Sige, di lang ko ka-promise po, try naton, kabalog ka, mag-contact kita sa taga SSS mismo. Last 8-11 sa aton sining nga pagpangalagad. Oy, may gabi lang gali sa taga Barangay Kabog, Bacolod City. Salamat gid kay na sa inyo sining mainit nga pagdawat kay Action Brian Morden. Dira sa Kabog Elementary School, no? Salamat gid ra sa inyo. Dili kita kay na nagpadulong kita sa Morsya, no? Duha ka balita to kay nanggin pang tuhog-tuhog ta. Kay nakalambot sa aton ig talupangod ining reklamo ni Madam Selena Rodriguez. Isa ka legal ang pangidaron kag nagatrabaho bilang utility ya sang banwa sang Morsya o kon munisipyo sang Morsya. Sa din kagabi makaksyon sa Lucia, ini sila ang naglakat sa isa ka ilimnan dira sa banwa sang Morsya upod ang mga bulubarkada, no? Kiti inom-inom ginagmay. Pag-abot sila nga ilimnan, syempre, ang himuon mo, pungko ka, ngita, kalamisa. Pungko sila. Kag order. No? Ti order. Pag-abot nila, sa piyak to nga lamisa, may nagapungko man to. Amo tong grupo
ni Barangay Kagawad sang San Miguel nga si Kagawad Nicolas Tugle mga kaksyon. I-correct lang ko, Tugle ko Nugle, pero daw Tugle gito na batihan ko kay na eh. So while nga nagapulupong ko, siyempre, once nga na nakasino lang biway kagi upod ang barkada inom-inom, ulo istorya, kinadlaw, kikunara ka mo sa ilimnan, way madasang tarong gini istorya, puro na mga, kundi lapaw, kabus, kundi lango-lango, ti pakadlaw gijay. So no, sining biktima, dili lang ko sa biktima, anay. Kinadlaw man lang sila upod sa mga gays nito nga mga barkada, dugay-dugay, tumindog kuno si Kagawad. Ini-allegation niya diakon. Tumindog si Kagawad, Tugle, kag nagpalapit siya to. Kag may ginhambal nga ti, hindi guro manami. Sinumbag sa kuno sa mata. Sa kamgid sa mata, ting ang bahay, kagamay bla. Siguro ang height sa bahay, guro sir, mga 4'8", guro. Mga 5. Di lang gamay gid lawas. Pag tumbaw ni, mata igo sa tuo, tikangkang eh. Pag tikangkang, daw ginganoy paninaguyuran, ang biktima, pating batiis siya sini, nagkalapilas. Sining biktima mga kaksyon. Now, kay na nagpa-record sa police station sa Banwasang Morsya, kagting plano sini, mag-file gidya sang kaso bato kay Kagawad and former kapitan sa Iglawan, nga si Barangay San Miguel Kagawad naman subong Tugle. Ti maginamo sini physical injury kag ang plano to do'y palabot pa sa Department of the Interior and Local Government o DILG because nga ti Barangay Kagawad siya ang plano guro ti pakakasan ni kung anong sitwasyon dra pahalinon bilang Kagawad kay panakit kimo ya. So aring interview na ton kay ina sining biktima pabati ko sa inyo kung paano kag anong ginhimo siya. Rodriguez, 49, Zone 1, Murcia. Barangay Zone 1, Murcia. May kabataan ka? Oo, 3. Then, anong trabaho mo? Municipal. Anong trabaho mo sa municipal? Treasurer ko sa kuwan lang ko panglimpyo lang. Utility? Oo, utility. So gini kami, anong tabo sa inyo? Pag lakat na mo pa, sila yung inom na ito yung adaan niya. Palisan nung tabo gani? Kagabi mga oras? Mga alas 11, alas 10, dira-dira. Ti pagabot na mo, ito sila yung adaan niya, gainom niya. Ti kapungko kami ang apat man sa lamisa, sa piyak niya kami. Ti galistorya kami, kinadlaw lang kami ang kuwan. Tapos may nang nagpalapit siya din sa amo niya nga, anong problema mo? Ti siling kula ka diya labo, ti kami na diya galistorya. Balik ka tayo sa imo lamisa, kaya dito kayo gainom. Kami gainom kami di. Tinundugan niya ko dahil kag sinumbag. Tintumba po kayo kapag sumbag ya. Tapos, gano'ng kamusto ka pupungko lang? gainom man kami sa piyak na lamisa. Timbot ng gad-gad yung plapitan niya kami ito kami mga upod man sa iyang mga istorya man. Tig-istorya man kami, nakibot lang kuya nga plapitan niya ko kung sumbago niya lang kuya dayon. Pila ka mo ito pungko gani? 4 kami. Sila ya, pila sila? 4 kung 5 to. May mga laki kang upod, babae? Nang isa ka agi, kag dua ka laki. Mga ano mo sila? Mga friend? Mga amiga ko na sila. So, dugay-dugay na ka mo nag-inom-inom to? Wala na kami tudugay. Bago na kami tayo nakainom to ya. Bago na. Sila ya? Ato na to yung nga pag-abot namon niya, giinom. So, nagkinadlaw ka mo? Oo. Anong ginadawan niyo? Ang ilistorya na mga karadlawan, dahil mga yamuat, balaw. Tingin nga mga palapit siya din sa ako niya nga, ano problema ko kuno. Siling ko, wala ka din mo ilabot. Ang istorya kami, di balik to sa lamisa mo, kami lamisa ka man niya. Kaya rin kami din sa piyak gainom. Sinumbag niya kuya dayon gulpe. Pag sumbag sa kong tumba kuya dayon niya, ginaga ko sa kaging alakatakay, mapamunsipyo, takay pa blatter ta sa. Pilang din ka na Dili yung Amo ng mata mo? Pila ka sumbag na? Isa mo lang sumbag yun, tapos kindugin tampat ng tamparo sa pako. Tapos nagwa kami sang agi, pagwa naman sang agi ang pabablatter, ginlaga sa pagid ko. Kagalaya pa kuya ka ganit, kagalaya kuya ka sipa, ya pagguyo sa pako, magasgas pa gani. Oo, lagyan makadto na kami di, ginasunod pa kami. Sino ning suspect gani? Si Nicolas Tugle. Ano ni siya? Ng kapitan sa kuno sa una sa Iglawan, tinakagawad sa subong sa may San Miguel. Feeling mo si Kagawad, medyo nakainom-inom kayo? Nakainom na kay unat, pato sila sa amon niya. Kami bago lang kami tuya.
Tapos? Ti mo to maginundo na labig-labig na nga sige istorya na namon. Tumindog siya dahil magkadto sa amon. Nga may pilas ka sa Baties, anong tabo? Ti mo na gani pagsagnoy abla sa akon. Din sa Gnoya ka? Nga gapa ka na or gakamang? Tumba ko ni pag kanya pag sa akon, pag ganit sa ako kag ginatamparo siya ako, sumbag-sumbag ako. Ti natumba ko pag amoy na sa akon, tumba ko mo pabang ko sa miga ko. Ti do ginabugtong nga pagid ko. Ti hindi makaintrang miga kung agi kami upod man sa duwa kay base kun magintrang miga na mo agi sa iya ka magintra man tong duwa amo to gindi kawa niya lang kinsang bala niya lang nang kagawad mo ginamo mo na bay ina yang amo mo ginasa So kaya bang mga plano sa buwan? amo na hindi ko saya pagpa ano ya pariglo sa iya ya May plano sa pariglo sa imo? may plano man sa ako no ti hindi ko pariglo ya mo na blatter na to di gabi di ka na blatter kami di gabi mo May ideya ka kung may mga case limit for sa Kagawad? wala. Kaya bago ko na siya nakita to sa ilimnan niya. Bago ko na nakilala yun. Nakainom-inom. Ito yung na inom nila mo. Di kami, bago lang kami ya. Sige, thank you, Ginay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo atong panaysayon sining babayi mga kaksyon, no? Ti matayo ni ang sa sulod to do napiktuhan gito kon pamangkuton ta siya. Kay pananawan niya kuno kay na do ga kurap-kurap. Lingkot tiway mo naging pa-check anis doktor, base man disgrasya ng mata mo. Ama ko may tumupa yang inumol sa mata mo yaway kakapreparar. Humabok ang nawong niya nga kadako gidya Portingigo mo, no? So si Kagawad kay na at tumanto sa police station. Kay tiyaling kagabi sang ginreklamo ini siya way naman siya plagyo mo. Na-interview taman sa Kagawad gina medyo gabuga pa sang malain ginhawa kiti siyempre ni kainom. Si Kagawad. Tindepensa ni Kagawad, hamba niya na-iritar ako mamati, nga daw istorya nilang akon sini nga hinablos. Sili ko anong istorya Kagawad, siya hindi lang kumunugid Basta hinablos ko lang ito istoryahon ko, damos nabla. So nagpalapit si Kagawad, ang allegation ni Kagawad, waya ko no sinumbag ining bayi, kundi gintapi gid lamang, action hands. Pura mo niya tapi, imo yung nga dumalusok ang mata sa bayi mo. Porting nga tapi, no? Sling ko ginganoy mo, tinaganuyan ginman. Sling ko nga nahimo mo ginto Kagawad, how? So kay kagaho desang bakbaya do armalite man. Do di man do di man mapunggan nga abi ko armalite na to nagsulod. So porti man ang arak-arak ang bakbaya, ti do na iritar na kubla, do di man manami, tampuyungan ko gid pero tapi lang ko no. Sige, pabati kong tingog ni Kagawad sa inyo para ang side A na to na play na, sa side B naman kita para tapos ang istoryabla. Kasi kapitan na pasabat naman para way problema. Aris kapitan, o kon si Kagawad, gali. Aris Kagawad, tugli, Dugay-dugay nagabot man sila sa piyak na table. Tapos, huwag mo ko kabalo sa ilay ang kung anong ginagawa na nila. Sige, yato buyayaw ang ginaglos ko. So, in part sa akon, kaya bilang tiyo, kamo sakit sa mga tinaga, amo to nga nagtindog ko. Kaya tani, istorya akong gusto. Ano ang tinaga? Hindi nakukakuan, pero kung gusto nyo ang babae itong inablos ko, pwede ito sa kambal kung anong mga tinaga. Kaya hindi ko gusto. Huwag mo man nabatian, abi? Ara, gito. Kabati ka gid mismo. Anong ginambal na ginawa kung nakabati ka gid man? Hindi na ko magano sa giyang mga term. Tapos, amo to nagtindog ko. Kay, supposed to be, mangkot ko sa iya kung nga aga mo na. Pagtindog ko, nag-alsa siya, nagsigit sa maano kaya? Tapos, nagano ko nga, kuan. Tapos, nagano siya nga, municipal employee ko yan. Amo to nga daw nairita ko nga nadapatan ko siya. Pila ka sumbag na Hindi na ko kaano. medyo damang Hindi magigikuan kasi siyempre babae kabalo mo sa lugar ta kun sa kano mano tagal na kay na timingan gid siya. Pero akseptado ko gid nga sa lako. may hindi sa lako gid. Igo sa mata gid una nga sentro mo. Di ra okay na mo ko na siya. Nawahig mo. Na dawahig lang kuan na mo na siya. Pero sila nga sumbag gusto ko lang i-correct, wala ko kagi sumbag. Sumbag sa mata. So ano nang natabo sa iyo mata? Amo na siya. Sa tapi mo na ang resulta niya. Nang bulubas ko siya. Okay. So may pila sa Batiis, ginganoy mo siya pa na?
Iyan Sa ay allegation. dira na mismo sa place yung ano siya, daw grabe na nga baba. Siyempre ka kairita ka. Kasi gina sa wakal, abi. Doon na iritar ka na. Okay, ano gibing ginabuyayaw ya ka? Ano nga sitwasyon? Sang uli na, sang sako na, sang nagkakuna na kami. Pero sang permiro ya, si ang inablos ko to yung ginatira, yung tira. Pero daw kalaway na sa pamatindahan ko, amo na ito nga nagtindog ko. Okay. Gusto na ito mabalaan, tani kung anong ginyayaw-yaw ang na ginihimo niya sa imo. Sir? Anong ayaw-yaw ginihimo niya sa imo? Sakon na sang uli, wala kami yung aduwa. Sakon wala ya. Kaya wala mo sa kilala sakon. Ang hinablos ko to ya, amo to yung ginabiraya. Amo to nga daw nag-react ko, kay wala sa kabalo nga tiyo ko gali. Siyempre sa akon nga part, daw na-offend ko. Amo to yung nga nag... Pila ka distansya, pila ka lang isang sa imo at sa imo? Amon, isa lang mo lang na. Isa lang. Pero lawig na ka mo ito nga nag-shot-shot. Una kami sa ila. Mga nakatatlo na ko siguro ang patilya. Okay. Si Chay, nakasalanda mo, nakainom-inom. Hubog siya. Hubog siya. Oh. Mas hubog siya sa imo. Sa ako, no. Barangay Kagawad ka sang San Miguel? San Miguel, sir. Sumo. Sa Ligan niya, kapitan ka sang? Iglawan. Iglawan. Nakatapos ka to sang turno? Nag-resign ko kay may opportunity pa abroad. Tumuto daw yung grab ko. Hindi daw willing siya to file a case sa imo sa RayLG? Okay lang, akseptado ko. So, pwede ka maging pagano din mo? Stay na lang ako rin? Release ko na subong kay may period man nga dapat. So, haling kagabi, ari na ka mabigat eh. Thank you, good sir. Thank you. Okay. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Baton man ni Kuana, ni Kagawad nga kung pasakaan gid sa sang kaso titubangon niya. Pero nairitar siya big ko ni, no? Sang warak-warak sang babayi. Pero bisan ano guro nga warak-warak sang babayi, i-control mo gina babayi ini mo. Pero kung ang bayi guro goyat nakatalibong, tinaguro doon di pan pwede nga ngisihan mo lang kundi makabalos kagid. Ti kagapon to do ba malan to kunong kagabi tong ginawakal-wakal sang bayi to. Pero gina-correct ato ni Kagawad nga hindi to yata pungol kundi tapi gid lamang. Amo niyang tapi iya nga daw malusok ang mata sang gintapi niya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Then nakagwa naman to si Kagawad kay tapos naman ang ginatawag nga reglementary period makaksyon. Reglementary period, no? Sorry. Sa iya sini nga pagka-detain dira sa Murcia PNP. Aminado man siya nga natandog gid man ang babayi pagi sa tapi niya sa mata sa babayi kag paganoy siya tubangon niya kun ano gid man kuno nga mga konsekwensya nga tubangon niya. Next time sa mga kalalakinhan, medyo kung warak-warak ang baba sa bayi, talikdibla kag kung pwede isugid sa pulis. Kay bala na ng pulis na kuan sa iya, maganoy sa iya. At least, why kaya ka pa dapat? Galing kay, during that time, si Kagawad, abi nagapus nga nakainom. Parang balik Kagawad, si babae, kung nagapus nga man, kinakainuman. Lingkutan nagpus nga hanayin lang ang baba niya duwa, lang taon ta sinong maisog ginawa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, sadya nga obra. Pero manabla, public official kita, or kamo gali, hindi man ko public official, control gid kita, no? Barangay Kagawad pa naman, ti modelo, ikaw sang barangay, no? Si nanay, municipal employee man, utility man sang Murcia, di dapat ining duha nga ini kulukal magid. Tigaling ko isa daw dalabla sa sugo sang ilimnon. Hambal nila gani kuno kung ikaw hindi ka bala mag-English kuno, pero kung nakainom ka na, napamatud-ana na kuno nga dra gagwa ang English mo kuno mo. Much more kung may enkwentro kada nga medyo matripanay ka mga duwa, ga inarak-arak na lang baba mo, temoto na iritar sa Kagawad, habyugan niya. Pero tapi lang Tapi lang gid ko no. Anyway, sige. Bayan ta sila kung ano ganman dangtan sila follow up tala ni kung si Kagawad bla matanggal ini sa pagkakagawad niya nakapasaka na bla kaso pabasan ta niya. Las 8:27. Pagbalik naton karon makaksyon istorya kita sunog kay diris Bacolod purting sunog. Kay nasang aga may sunog naman ang pila ka porsyon sang building sang West Negros College makaksyon STI
nasunog kinasangaga, galain pag ni Matsyag, kusubong kayo ng aso kagabi, kung kaginasangaga, doon nagkanto si Ilonggo. Oh, pagkatapos sa Barangay Bata, may sunog man. Sa Singkang do may ara man. Na-alarm pagid ang aton bumbero, kay may sunog man kayo na sa Barangay Banago, sandito na sila wala man sunog. Basing ibandira, gapulo panawag, blas bumbero naton nga lawlog-lahog, hindi gid, no? Kay kabalo ka, perwisyo man na para sa ila. Labi na gid magsinulod sa mga lugar nga mga gutok. Pero may nasunog kahapon sa Barangay 2, may bata to nga napatay 5 katuig, may assistance dira ang DSSD sang Bacolod City Government mga kaksyon, plus ang iban pangabalita with aksyon Eden Abuso karon sa Sitiol, talos temporaryo kay Aksyon Dale Salazar. Sa aton pagbalik karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments.
Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews. Action! Brian Morden sa Aksyon Firing Line! Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:35. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginaendorso naton sa inyo makaksyon ang balanyo sa lawas naton nga dako gid nga bulig sa pagdula sang butod, panuhot kag iban pa. Palanakit sang kalawasan kag ini nga balanyos mahamot pa doga perfume ka lang amo ning ibutang gida sa inyo sa nga huna-huna ang Santon Plus Herbal Oil. Mabakal ini sa mga Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Mahing gabi lang sa aton sining mga kultura na. Before kita mag-proceed, Aksyon Eden na boss sa balita gikan sa City Hall sa mga gabi. Good evening lang, nong tidi na tong babae kuno nga naglugos sa bata. Dal adibla kay ma tunto si mo si Hibin-Hibin niya. Pertingalan niya no, Hibin-Hibin. 4249, di ko ni pagbasahon na. Action Bright, good evening. Kung paghahambalan ang party sa mga senior citizen, okay, gid ako da, no? Ako kay senior citizen man ko, si Tina ni, na halin sa kay 4842. Sana ako pabor ko day. 4906, good PM Action Bright. Monitor lang kami di program mo, si Arnold ni. Salamat gid. Good evening, Action Brian. Dapat sa duha na, atyon man ko no, paagi sa tisnugon man ko no eh. Bao na ano man basiwa ano na carbon gapabaya ang kalawlaw basiwang sugpon kibot man ko ba halin sa kay 5941 bagay na sa ila tatlo lampusan ikog pagi kuno isulod mo na sa sako bao kasakit ba kag batuhon man na sa lawod dalon bla
Amon sa Kaliling kay Tuslokon namon kalimutaw ya. Kig ang mga tao. Sino man di mga kig sa kaymuan nila nga tatlo ni? Halin sa kay 9629, good evening Sir Brian. As lang ko wala security guard ang Haba Pension House, sir. Daw ba mo gida? Halin sa kay 0263, good evening Sir Brian. Base amo pa na ang nagkuot sa bulsa ko gabiyahe pakuda sikad sa Libertad Mayo na kawatan bubuan gasolina kag tutdan man padok ni. Oh, kig padok ko. Ispadinga na lang ni Dok para ma-impas din Dok. Pag ispading bala Dok ano tapas kay mo ka patdan. Halin sa kay 5612, Action Bry nami sa ila duha panitan nga buhi. Ay grabe no. Dira sa public plaza gid Bacolod. Wala kalag simitoy niya sa Binubuhan, Bago City. Oh, di man punggan yang mga reaksyon sa tao kiti anom patay sunog to. Ay sus ko. Halin naman sa kay 7929, good evening Action Brian, monitor lang kami diri sa may Bulubiton Beach kuno. Liyog lang ko greet da sa kay Rikrik, Punay, Katkat, Bricks, Kyle, si Ricky ni sang hinigaran. Salamat. Ako paborgin na kay Lito Lapid 4934. PWD gani, wala man gani Japon pensyon, Action Bray, ambot san o. Oh, Action Bray, monitor lang kami pamilya Aldia, Sumugat, Lias Piso, salamat gid. Roel Solid ni Action Radio, halin kay 0775. Di dapat ang senior ni kag PWD upod nisla. Halin sa kay 2611, good evening Action Bray, baw namit pagid pakabiton sa halayan ang tatlo ka suspect kag tutdan man monitor lang kami niya. Aqua niya sang Barangay 21 Victorias. Grabe yan. Last 8:39, kuhaan ko this time section na Eden Aboso sa mga balita niya gikan sa syudad sa Bacolod Bakaksyon. Dagta kay Eden Aboso, sir. Sinimaterion. Kay kadalag ko man sa balita na Action Eden, sunog man to kay nasang aga man, no? Anong hitabo nga ini, no? Sa syudad sa Bacolod. Subong nga si Mana, isip-isip ko sa Martes, isa, duha kahapon, kaina, 3 sunod, 5 kasunog. Do sobra pa gani mo, no? Ay nanong nga sitwasyon sa Bacolod man. Labi na nagahilapit ang Disyembre. Kita nga mga Pinoy, batasan naton, bakal sang Christmas lights, bakal kon sang da nga mga siga-siga sa puluyan, kiti nalipay kita kag ginabatsyag naton yang ang espiritu sang Pasko kag Disyembre bla. Ang aton nga advice dra sinyo, bakal kamo sang mga Christmas lights nga may tatak sang ginatawag nga ICC. ICC. Kay dira makasigurado kamo dira nga hindi gid palpak ina ang ICC ngina. O kuning Christmas lights ngina kag layo sa sunog bla. Amo nang sigurado tagida kay kabudlay gid sang sunog subong, no? Sige dungagan ko na bla boss plastar kag mangayo ta advice gikan sa Bureau of Fire Protection mismo. Action Radio City Hall Report. Aris Action Eden Aboso sa balita. Action Eden mayong gabi. Action Bray natala na nga istoryahan kag i-negotiate no sa Department of Social Services and Development kun pila ang cash kag burial assistance nga hatag sa pamilya sa makatuig nga bata nga lalaki nga kun madumduman Action Bray ato balang napatay sa sunog man nga nagluntad sa Purok Sigay Barangay 2 kagapon. Tisuro kay Pasita Tero tagpamuno sa DSSD natagaan Action Bray nila sang food pack sa iban nga mga kinahanglan ang 4 ka pamilya nga nadulaan sini sila sa nga puloy-an bangod sa nagluntad nga sunog. Tisano kaya Tero Action Bray yara lang sila karon sa paghinakop sang ila barangay samtang ginaproseso pa ang mga kinahanglanon agud makakuha man sa 10,000 pesos nga cash assistance gikan sa syudad ang mga nadulaan sang puloy-an samtang 5,000 pesos naman ang puloy-an nga partially damaged Action Bray. Kaina wala labot sinisang 4 kahapon Action Bray kaina may isa naman ka
sunog nga nagluntad man dito sa Purok Bayabasan, Barangay Bata. May nagpalapit man to dahil action bray no nga taga DSSD man, ago Decatur man action bray ang ilang taga DSW dito action bray. Para makiter man dayon kay isa to kabalay action bray kay ina ang natupok gid sang kalayo kun masayuran ta sa bilog adlaw action bray aga patutugani no. Nag-responde man dito sa sunog na nagluntad sa STIWNU pagka after lunch may ara naman action bray sang dito sa Barangay Bayabasan sa Bata. Action din? Action bray. Naglahin gid ang pamatsyag sa kasaka tato second floor kina ba? Ako action bray do na ang aso wala do basi may immune na tanibala sang aso hindi man na. Pero action bray kay tapos kay ina arab lang siya ba do kasunlog bala kay pag-abot to sa lugar kay ina sang insidente sa sunog sa Barangay Bata no i-share na lang siya ba experience kay ina. Pag-abot ta naga panghimo sang host nagabuto kay action break nagasingit na may ara man residente nga nagasingit dito nga uy nga abayaan yun na kami na fire out na ni. Ang iba action break nga mga rescuers naton BFP Amity action break mga fire trucks nila nag-U-turn na ya kay nakapamangkot ato sa amigo mo to ba kay ina action break sa taga Amity. Di nagamba siya nga may ara naman kuno sa Banago. Di nagdumalaga naman kami to action break sa Banago dito sa Tupad. Initially nabato nila impormasyon Tupad sang depot sang Petron Corporation bala action break. Pero pag abot to tinanga mo lang to standby laman to iban nga personal naton from BFP binaton gani action bray do base wala man nag-intra tripping pero ti suno sa personal sang BFP action bray may ara man gid pero natap na iya sang mga didto dayon action bray na respondihan bala dayon nagtawag lang sila ya tani gilayon sa BFP man pero ti amo to action bray in line with this sa mga sunog-sunog ti kabalo naman kita na interview natin kay ina ang City Fire Marshal Sir Publio Buboy Protenia nagpaanumdum gid action bray nga hindi gid magpabaya kay hindi gid bala magsalig action bray especially sa mga wiring sa sa panimalay kay usually amo lang man action bray gina umpisahan man bala sang kalayo ang mga pagpawala man action bray sang mga tagbalay so dapat sa subong mga tiyempo action bray secure gid mag-umaglakat sa puluyan especially kung wala tawo wala action bray kay kung baga do subong action bray di ba usually ang fire prevention month action bray naton Marso di bala subong yaw do pila na ni sa isa ka semana 4 na action bray kasunog ang nagluntad. So umano na pangabay ni Sir Platenia man nga maghalong lang gid action bray kag padayon lang gid nga manginbabinan tayon bala. Samtang action bray sa dugang ta pangabalita sa action din. Action bray. Gods na lang ko action din kay gusto ta man lang hibaloon ko may ara na sang assistance for Boreal mo sa 5 years old. Yes, correct action bray. Sige. Pero bagong attorney subong sang kwan sang tawag dato ni ang Comelec sa Bacolod bago na ginman? Acting action bray, acting election officer sa gihapon. Si Attorney John Anthony Saril halin siya action bray sa Comelec La Carlota man. Bana ni kwan, bana sang kilala ko man nga si Cutie. Cutie Saril. Yes. Bana mo. Oo, basta kilala ta na. Action bray, balita gikan sa Bacolod City Government Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, kay may man nga nagabulig ang DSSD magamos ni dapat patungan ginagalayon sa syudad ti mga pigado pa mga biktima ni. Halong sa sunog Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS.
pamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 8:53. This time check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa ang gaan pag may kasama. Una sa tamang balita, una sa
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Mayang gabi lang, nagpamati sa buong family mi Mariday, Pinida, Santa Ana, Gador, Ligas, o kon Ligaspi, De La Cruz, kag tanan nga pamati, invite, okay, sige, fiesta kuno sa La Carlota ho, sa may Bukcruz, Dako, La Carlota. Sige, salamat, halin kay Raymond ina, nag-monitor sa aton, si Toto Raymond Ligaspi Pineda. Salamat gidra sa inyo, ano? And ang iban pagin nga mga mensahe sa mga gabi. Oy, hulat-hulaton taniya kay may ara sang ginatawag naton, may ara sang report nga base ma-revive ang Negros Island Region NIR, no? Ining palayag sang PACC pabasan tray kay kung ano kamatuod ining report back-action. Good news ini for Negros Occidental, no? Nga pag-revive liwat sang Negros Island Region. Good evening, sir. Pwede pa aksyon ang XLCC nga double tire, may plate number nga muni. Ginpadala ko dami ginikuan mo, dami diri sa station mo. Oo, tari ka kadto ka diday, no? Di tani basta-basta malawag, basta mga pa-action. Oo, sorry gid ha. Action by wala na sang panggobyerno nga puno sang katuntuhan, kagaguhan. Nga pagdumalahan kundi ang gobyerno ni Duterte nga haw. Napalibutan sa mga maalam pero mga kay ang ginahimo pangawat o pangurakot nga nangin tunaan sang hindi mautod kanugo, no? Kanamit tani basahon, no? Pasensya gid tamaan guru kalawig ang text mo sa akon. Good evening, sir. Halin sa kay 1936. Good evening, sir. Gay man na ang kagawad base Ay, hindi man laki to siya. Ngita ka parihas mo kagawad. Handumana ni Galia. Laki to siya. Galing kiti na iritar sa sagi guru kayaw-yaw man sa bayi man Monitor da sa imo programa Rosie Honto, Ribe Cabrillos, Elvis kag Dora Patigas, Nanay Richel kag Tatay Teddy Rehida Senior sang Valladolid. Salamat gid. Halin sa kay 6626 mga kwanta ni avid listeners. Good evening, Action Bry. Si Madam Daisy sang Isabela, monitor lang ko ni. Salamat gid ra sa inyo. Sige. Greet ko Action Bry si Alvin kag Jen sa La Carlota. Salamat gid. Good evening, nong bagay sina nga mga tao kay base magdamo pa bala si Batod niya. Okay, kisog si Mutod. Portis Mutod Batod magatiray, no? May iban pagid kita diri nga mensahe dili gid lang kay gina-check naton sinimat tiniyon. May iban nga mga greetings. Salamat gid sa mga Facebook subscribers nato, no? Every night nga nagasunod gid sa aton sini nga pagpangalagad. Thank you so much gid, no? Nagadamo hasta matapos ang program ara lang sila gihapon naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Mayong gabi lang sa mga Biligorio family, si Baby da kagang family Biligorio sa DSB nga naga-monitor sa Sinitinion, si Nonalyn Sandag Araman naga-monitor sa Sinitinion sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action. There is something special about this time of year. The Christmas feelings everywhere. Just got home, tunes on you. I've been away too long, but now I'm back to share my love. Friends are one big family.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:58. Yara na gid lamang kita mag-aksyon sang 26 dias ang nabilin. Pasko na. Ang ibang dira nakapamutos-putos na. Ang ibang dira advance sa ganiguro nga nahatagan. Amo man ning chimpong pinabla makahatag kasi imo sining nga halatagan. Ay makitaan mo siya nga naga-smile siya while nagadawat sang gindaho mo siya. Gatambok ang imo sining nga dughan ano. Alipay ka balaya na. Kung ikaw ginataganti, mas gwapo pag Meron ang ilawag kita sa 33 dias ang nabilin kag syempre bagong tuig na mga kaksyon ano. 2020. Ang amuyo kita nga ton sining nga 2020 mangin maayo pag ikumpara sa 2019 nga maayo man. Sige. Wala kita sa ingo pang oras aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagbangunan Action Rex Cantong. Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar. Upod ka Action Sir Elray Dotilios. Back up natin sa News Center Action Eden o kon Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Ride Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos mag-aksyon ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.